Gintawag ni United States President Donald Trump nga dako nga sala ang desisyon sang Iran nga pilion si Mojtaba Khamenei bilang bagong nga supreme leader. Ang 56 anyos nga si Mojtaba ang anak ni Ayatollah Khamenei nga napatay sa pagpangatake sang US kag Israel sang nagligad nga Sabado. Una na ginpahayag ni Trump nga dapat nga aprobado anay sang US kung sino man ang magapungko nga leader sa Iran. Ginhalimbawa sini ang pagpasilabot man sang US sa appointment sa interim president nga si Delcy Rodriguez sa Venezuela matapos gindakop sang US ang ila presidente nga si Nicolas Maduro. Nagpaandaman si Trump nga hindi magdugay si Mojtaba Khamenei sa posisyon kung wala sang approval halin sa US. Their leadership is just rapidly going. Everybody that seems to want to be a leader, they end up dead. And it's an amazing thing that's taking place before your eyes, because for 47 years we were pushed around and we shouldn't have been. And I think I can say, and you see it as well as I do, you see the tremendous progress that's being made. Their missiles are being wiped out rapidly. Their launchers are being wiped out.